all units. Attention, all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga hitabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Kalidad nga pagbalita. Patas nga talakayan. Aksyon Eric Magbanwa. Ginkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog kag Handurawan Awards 2021. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Eric Magbanwa. My God, I hate trucks. Mayong gabi, kamusta naman mga palangga ramon tagpalamati region-wide, mga palagag kita sa Nabilin Isa Kauras, 4 minutos karon nga adlaw, Biyernes, Friday night, Petsa 22. Biyernes naman ng edisyon sa Yusining nga palatuntunan sa kinandang liwat naman aton nga mangin kaboylog, ang bilog naman nga puwersa sa aton news team, aton sining nga mga correspondent, sa pagdulong naman sa pinakaulihi labas na tipon nga mga police report, blatter entry, record of events, liwat opisyal nga nabalhag sa police blatter entry, sa aton sining kapulisan sa Central, Southern kag Northern Negros. Dala na ang napulo ka mga police station diri sa Metro Bacolod. Of course, ang aton sining mata kadulungan oras sa kagabiyon ng aton sining patrol, 2 Crosswind Patrol. Kay na pa nagalambiyaw sa pilakabahin sang aton sining probinsya, Takbanwa sang Bacolod, aton naman liwat nga bantayan. Kag aton naman liwat nga himulsuhan, amat-amat naman nga pagdalom sa kagabihon. Anano pa nga mga eventualities. From where the action is. Aksyon Zel Minardo magaresponder. Back to back naman sa aton sining piloto, Aksyon Nino Bogina. Pagbantay naman natin sa mga pinaka-latest nga update sa balita national, international, breaking news, just-in report, flash report. News Center ginatutukan ni Aksyon ang Dipensor Lisay. Opda makita sa atong sining mga technical partner diri sa Studio A, Master Control sa technical side. Ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Nelmar Madara. Back up diri sa aton nga IT expert, Aksyon JM by Kim. Dito naman sa transmitter control tower sa Barangay Talok, Syudad sang Bago. Ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Chief Engineer Noel Pinyaran. Sa kinandan, ang inyo sinalagad, ang inyo siningang kurman Aksyon Night Patrol Program. Ako naman si Aksyon Eric Magbanwa. Off din ninyo ako sa Nabilin Isa Kauras.
isa ka minutos na pagpangalagad diri sa inyo palatuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Sa ato sa ring mga ukod ng mga tagpalamati, sa ato sa ring viewers, sa ato sa ring Facebook Live via streaming. Ang inyo sa nakaroon nga greetings, taga-anta na tiyempo, kag italopangod, palihog sa aton lang nga mga listeners, karagatan-aw sa ato sa ring Facebook Live. Ang inyo sa ring greetings, tingbon nyo na lang, no? Hindi nyo paglapta-laptahon, hindi nyo pag isa-isahon mula kay usa ka budlay kag kahapo. Kailangan mag-greet ka mo, tingo bala, hindi lapta-lapta, ha? Pagpalihog lang, ayok ko lang sa inyo, i-like nyo gid, kang i-share nyo gid ang aton programa para everybody happy. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Sa mga nagataya sa STL, i-recap na karon ang 3 ka draw. Kag sa mga nagataya karon sa Lotto, ang 2 ka draw 645 kag 658. Lawagon tala karon ang numero. Base isa ka mo sa mangin milyonaryo. Aksyon Radio Philippines Standard Time in punto pangot las 10. Antes ko malipat gali, happy birthday karong adlaw kay Engineer Jojo Flores. Sa kay Engineer Jojo Flores, happy birthday. Alin sa Tax Mapping Division sang Provincial Capitol. Birthday sabong ni Sir Engineer Jojo Flores. May gabi dira sa kay Mr. Ayan Pistanyo. Mr. Ayan Pistanyo, ang manager sang MBIC. Kinatamyaw kagid ni Migo ta Bob Francia. Migo ni Mr. Rioben Tampos. Amigo ko si Sunny Losada, ang driver di guard ni Vice Governor Jeffrey Ferrer. Ara na siya huwa. Gapariser, gapabatsyag, tono Sunny Losada. Naka-like na, naka-share na si Engineer Emmanuel Mawi Miraflores Cuales. Natamyaw yagin si Engineer Arthur Normandy sang Puente Villa sa Division, Barangay Taculing. Engineer Emmanuel Mawi Miraflores Cuales. Die hard nga listener sang Aksyon Radio Bacolod. Why na kuno nagaliso-liso na siya. Permanente na ang lilisuan sang iya radyo. Ay, puwerte. Daw mahuya man tala. Standby na sa mga reporta gikan sa ato sining mga correspondent. I-check tayo ang unang report sa atong sining Patrol 2. Sa atong sining Crosswind Patrol. Kamustahon tayo ang paglibot-libot ni Aksyon Andy Pensor, Lisay, ni Aksyon Liza, Aksyon Zil Minardo. Lipat pa ko sa ngalan niya ho. Hindi duty sang idol ya eh. Kapaurok-urok na siya sa Action Night Patrol program. Unang report sa Patrol 2, observation o kay Aksyon Zel Minardo. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon, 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 Radyo, Aksyon, Radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Report. Aksyon Zel, mayang gabi. Aksyon Eric, mayang gabi. Ba, doon naglain ng tingog mo, aw? Ha? Doon naglain ng tingog mo?
Oo, kaya ba si katulog, di ba lang? Ay, di ka naman nga balay ang nakasulod, haw? Ha? Di ka naman nga balay nakasulod. Nga ngita, kami kinawala na mo, no? Dami mga kurtina na dango iya kahabulaw. Gani. Sige, yari kami sa Boulevard of Broken Dreams. Boulevard of Ay, client. Broken Dreams. Hindi ka maglumpat na sa reclamation, ha? Hindi man, ah. Dalom tubi, bla. Gani. Gapa- Gano, guro, sumang gapataog. Gapataob subong, bala. Gapataog. Sumamamunet kami tani mo. Mamunit! Ari, bunit mo da. Asuos? Sino, sumang ang technician na, ma'am. Why sa subong? Wala da, wala. Why sa. Si Action JM Viking subong. Si Action JM. Si Action JM subong ang duty. Baby, pa na baby. Bibi! Bibi. Why pa rin sa malutas sa pagkagatas? Gani. Ay, isa to ya. Ha? Ay, Ang sa- isaya, gainom na to kape, ah. Kape na tong ginagawa mo. Wala to kapagatas ya. Yari, gatas so yung isa. Sino na? Oo, di subong niya. Pero ti, seryoso na yung istorya. Oo. Nga, wabi ano na daw? Doon ka kadlaw kagidaw? Baka may bypass operation ang police station 1. Ah, Di, okay. napabot naman ang ano, ga-file paguro kandidacy sila ni Kagawad ay. Ano nga barangay sakop naman na ako? Ay, diri sa may ano, Boulevard, ano din sila mo, nang Samo, na din sila actioneric. Oo. Na daw, I think to 13, kag 14 ang sir nga, ano sir, nga barangay. 13, 14, okay, Samo na din sila. Tipro na nga Dapat lugar na din, na nga barangay, 13, 14. Sama na di actioneric, kay do, ini nga, ano, nga barangay ligad, balasang pagpamangkot ko din, niyari taga 13, 14, 16, depende kung din sila narestro. Ayate. Oo. Naligat po pamangkot ko din, sa pag, bypass man sa nga nagliligad. Kung inili nga balaya, kung depende siya, kung di na siya nakadress, kung ang tupad balaya ni karon niya, kung narestro sa may barangay 13, tag siya barangay 14, tag dalo niya, barangay 14, did. Baligbas pulis na karon kung hindi nga barangay na 13, 14, kung 16. Mangkoton, kasi sira karon si, ano, kay wala pa sila na ara sa sulod ang subject action Eric. Isama lang na, isama lang na. Oo. Sir, ano na di nga barangay, gid sir? Nasa dere. Wala gid na sir, no? Oo, tayo mo nag-action Eric. Mismo sa, gani. oo. Mismo ko ng pulis. Mismo ko ng pulis dito na duwa galang-alang man. Oo. Dalawang ta na karon na. Kung sin, uli karon nga mag-abot nga Kagawad, tayo mo na siya nga barangay eh. Oo. Oo, pero ti, Ang karon kung kagawad tawagan ta ni sir karon niya, masilis nga hindi ay sa ka barangay nga muna. Termahin na lang ah. Osik Chimpo. Gani. Pero sila naman na di kabalo action Eric, no? Ang subject ni sa pagpamangkot sa nga kapulisan kung ano siya nga barangay. Tiya mo nang tawagan ang nga Kagawad man action Eric. So pero sa pagalibot as ang patol, so mga gabi ti ang lakad as ang trapiko na moderate na action Eric, pero diri gani sa may puro ka Boulevard sini action Eric na makita naton diri damo sa mga tao sa sagwa draw naga-basketball kag ay pista gid karon sa no sa may barangay 22. Gani nagbong naman sa lakyan. Na mga salakyan ng action Eric may mga speakers nga dagko no. So sa bunga gabi ti ang aton nga tiyempo no medyo mahangin-hangin kaya wala ko kita bituon niya. Hangin na sa mong sa imo. Hangin bituon gani niara ha. Hangin da sa imo kalapit tas bye-bye. Gani pero kanay man ang hangin sa bunga gabi. Na gani ligo sa no. Sa bye-bye. Sa bye-bye. So kang magpakuno-kuno nga bagis. Ay! Kaya karon tokbon mo da karon ang kwan na basta may tokbon ka karon nya gali mo ya butiti. Ay, hindi man Nami night swimming, no? Gani. Lusod na nga. Night swimming, bala tapos sa balas ka naga setting balaw, no? Gani, gina-imagine ka na na yaw. Do nablang gatupis ka lang, hindi bating suit ka lang balaw?
No, namiyan dyan sa mga gatupes ba? Hampay ka na ni GM, bikin mo. Yeah. Oh. Hindi na kay bata pa na yan. Si GM? Oo. Ah, okay. Ay, si GM sino gana? Sa subong actually, Rek. Oo. Oo, bata pa na sa kuno yan. Bata pa. Manghod ka na sa sakon. Wala pa na naidalya daw, 22. 21. Gampang pa na yan. Gampang pa. Hampang na nanay. Huwag mo kita kagawad na kabot? Wala pa na traffic, buro. Kaptan ka mo na karoon alas 11. Sign off na ta. Gani. Hindi pa man ang subject kasulad kiti wala pa official action, Eric, no? Before kita maka-interview dapat na press king na ni. O kung may barangay official, hindi siguro wala pa gid. Ang imo obra mo ka tika-tika kada. Gani ti ginapanawagan ang barangay Kagawad dito sa may Proc Boulevard. Dali na kamo di Kagawad. Huwag ito sa mga iso nga Kagawad, no? Oo. Mamo magina sana na traffic man tras gina sa Villamonte. Ang Villamonte, kaya natin may ito kasi Kagawad, Libuon, kag si Yulo, to na kahingaga ko dyan kinaya. O, ti kaya rito sa daan, highly urbanized area. Pero hindi naman marason nga ma-traffic. Amo ni oras na mo tao da subungaw, sagwa? Damo-damo. Ay tuod, da pista? Diri sa may Purok Boulevard, hindi fiesta. Sa may Barangay 22, ito yung fiesta actionary. Hindi po ba tayo, minda lang lugar da nga subject sa bypass operation nga balay, damo tao da sa sagwa, katanaw? Kabalo ka naman sa mga marites mo daw. Marites, tolet, oo. Kung laki ko no tolet, kung babae marites. Kung lalaki, ano? Kung lalaki, ano? Tolet. Tulets? Oo, tola ng latest. Tulets sa latest, Ay, kurte. Ito mga bago sa mga version, na. Oo. Si na sa Action Eden, kung na nabatian ang tulets mo. Dugay ka sa Action Radio, doon nagamaro ka mangli, no? Gangis-gangis na yan. Doon nagamamat ka na ginman maro kung nagadugay ka sa Action Radio, Gaganar man ang, ang edad. Kung sa kilala ko, pati ka mo kaya ginamatamat mo sa baid mo. Gatalong. Gatalong, ano pagkabato man? Gani. Ikaw gani. Why gina? Wala pa gid. Di dugay. Hindi na pa ito natawag ni Police Major Sarona. Pero basi may sila, basi may kapanyapon ko ako basi may important matter, action Eric. Basi, may important matters mga gintipatigayon. Gani, yung latulaton ka lang Pero dari sa may syudad sa Bacolod, mayo lang ay action Eric. Nalina sa nga kagina, hasta subong linong naman katawhay, ng kaluyan. Hindi man malahasol sa mga kapulisan naton. Pero makita naton sa gihapon ang police visibility around diriya sa may syudad sa Bacolod, action Eric. Pagdating sa mga kultura naton, ma-night out na ni sila gora kay Birne. Subong ba sila obrang iba niya? Friday night, subong Gani, Friday night. Bawti, sa may dadanakson, dama na nakapormada, kagina na labian namon. Ti halong-halong gid, So, hindi magpatama kung mag-inom ang ilimnon, ibutang sa may tiyan, hindi sa ulo, Kaya, kung kagisa, ilabi na gid, mga naga-drive ng mga kautura naton, So, kung tama na gid, kung hindi na kaya, so, tulog lang anay sa sarakyan, kung may pahigada, kung may sarakyan ka, kung may amigo, kada nga, ara ka naman sa walay sa amigo mo, Hindi na magpasayang-sayang gid, kaya kabudlay na action Eric, nga pamilya mo gahulat. Base, karon di ka nakalabot sa mga panimalay, Delikado na. So, action Eric, karon ini ang dugang detalye, sa diri sa ginapatigayon nga bypass operation sa pagbalik report na lang sang patrol. So, mayong gabi gid sa aton nga mga taga-Palamati, drive safely, sa aton nga mga kauturan. Observation report nga gikan sa patrol ini si Action Zil Minardo, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon!
Aksyon Radyo. Salamat Ginaksyon Zel Minardo reporting live dira sa may Purok Boulevard. Hindi pa mabalaan kung 13, 14 o kung 16. Kaway pag isa man nakaresponder dira nga barangay Kagawad. Isa man ang ginaugtas ang pulis ta mo. Kung barangay Kagawad ka sa sina nga barangay, obligasyon mo na mag-witness ta sa ginahimo nga drug operations ng kapulisan. Ang guwa sila daw kapabala kalay mo da. Kada hindi kay mo ya kabahin kag opisyal sa barangay. Moral ta ang obligasyon nga kung may mga baybas sa pulis naton, ganta. Paano pag-witness kung kay ibang daw puti egman bla daw na adlock ya magkatestigo. Ang nakita mo lang da gani nga ginahulat ka mo sa pulis para nga ang impression bala nga planted sa drug operation madula bala. Tantida may media, may barangay official maglantaw sa ginatawag nga searching sa mga katulad sila nga drug operation sang aton nga mga kapulisan. Balikan ta na karon sa action cell. Sa finale karon sa iya sa nga report kasi dulo niya karon ang pinaka-latest nga sitwasyon dira sa drug operation nga ginapatigayon sang aton sila nga kapulisan. I-check tara ang mga aso-aso nga mga report na gikan sa mga correspondent. Si Axel Nelson na kayo na nga daw medyo mapaulo-ulihi na siya ay may drug by bus operation man to sa iya sa nga area sa 1st District. May gabi dala kay Maninoy maeng kay Maninay Chari Salvacion. Si Falls niya sa La Carlota City. Sa kay Gloria Dislati Sombito and the family dira sa Banuasang Valladolid. Always gini nga nakapamati sa aton si Madam Gloria Dislati Sombito. And family dira sa poblasyon sang Valladolid. Kaulan ko no subong to sa may Banuasang Valladolid. Ituod. Kami talaga sa tatay Teddy Rihida, Mary Grace Crisostomo, si Bibing Ramos, kag si Tessie Galon. Alin na kainday Rona Rihida Traba ang pagpanamyaw. Sa mga taga Silin Homes, upod sang G. Lopesay na Elementary School Batch 72, nagapaurok-urok kita. Katamyaw kamo ni Migota Inting Biboso in action. Salamat gidira sa inyo sa nga pagpaurok-urok pamati. Iban karon naman kay check ta ko nga report ni Action Roger Gutib gikan sa Segundo Distrito, coverage sa area sang Cadiz Escalante kag syudad sang Sagay City. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Yari si Action Roger Gutib, line number 2 sa report. Jer, may gabi, please come in. Yes, Action Eric, maing gabi sa itong mga aksyon. Balita, gikan diri sa Bahin sa Norte, Bahin sa Gyapon, Action Eric, pagtutok na sa mga balita sa mga blatter entry diri sa Bahin sa Kapulisan. Now, sa siyudad sang Sagay, ginpasakaan, kainadayon sang kaso, ang gindakop lani nga isa ka drug personalities nga sa diin, suhagin ni sa Kabilog, kagang isa diri Bacolod. Noon pa, alas 4:30 takna sang hapon sang alas 4 takna sang hapon kahapon nagipatigayon ini sa bahin sang Purok Abocado sa Barangay Plaridel, Ciudad ng Sagay. Kagini ang duha ka mga suspect kaina pasakaan gani sang kaso in twist sanday Redin Fernandez y Agravante alias Renren, 25 anyos si Gidal, ginakabig isa ka street level individual na residente iya sang Aban Senior Street, Barangay Poblacion 1 sa Ciudad ng Sagay. Pero isa dire taga Villa Anghila sa Bibisyon sa Barangay Villamonte, Ciudad sa Bacolod, ni si Angelo Ixanova Montaño, newly identified tuno pa sa payag sang kapulisan, 31 anyos ka soltero. Ini sila ang gin-inquest kay na matapos nga taga-operate kahapon sa kapulisan. Upod nanday Police Major Roberto Jape
ang Kuwai City Police ang Sagay City PNP nakuhaan ni sila sang anom tanan ka sa sisang Shabu. Ang isa dire mo ning buy-bus item kay na-recover man to ang 500 piso bill nga ginagamit as smart money. So nagabili sa mga trismel kapin, trismel 400 ang mga droga nga na-recover sa ila sa kainagin presente ng mga ebidensya. And then sila karon nga duha ang padayon nga yara sa kustodiya sa Sagay City PNP bangod man nga si Nobel recommended man ni ang kaso Action Erek. Sa siyudad sa Cadiz naman may isa ka akusado sa kaso nga Republic Act 7610 kung ini ang child abuse nga sa diin ini siya ang gindakop sa itong tinalikdan Action Erek nga Hulyo 18. Gindakop ini siya sa may Villa Cristina Barangay Zone 1, siyudad sa Cadiz, si Jason Caspi Itulio, 27 anyos ang edad. Ini siya ang residente ya sang Purok Hubay sa Barangay Tiglawigan. Ang report nga ginserve siya sa to ang iya sining warrant of arrest nga ginisyo sa korte kang RTC Brand 60 nga kaso nga pagbelar sang Republic Act 7610 80,000 ka pesos ang nabutal sining piyansa sa to sa sining kaso nga ginatubang nga sa diin ang report niya karon nga ini ang na-dismiss nga kaso. So sa information nga atol sining ginatamdan may order sa pag release sa iya from the custody sang Cadiz City PNP kakainagin pagwa ini siya nga hapon bangod man sang motion sang public attorney's office mo nga uyat man sa iya sining kaso tungod sa base sa information nga sang ini siya ang gipasagayan sang arraignment sa itong pinalikdan nga tuwing 2013 September 30 nag-plead not guilty ni siya. And then, actually may ara, gali, sunod pa sa information, dari nga sa korte, nga ang iya sinigali nga private complainant, nag-execute na sang affidavit of desistance last July 15, 2022. So, halin sa tote, ini siya ang wanted, pagkatapos ini siya na-discoveryan sa muli nga may affidavit na gali of desistance. So tungkol sina, nagmando naman ang korte pagi kay Honorable Judge Gwendolyn Jimenea nga ini ang gina-propose sang iya sinabugado sa PAW na sanday at o kung abogado yan si Attorney Ralph Bascunes. So, grant ini isang korte as provisionally dismissed. So, release ini sa good physical condition, bangod Action Erek sang sining na ibaluan nga may ara gali nga affidavit of desistance nga ang iya siniya nga private complainant hindi naging interesado nga magpasaka pa sa iya sang kaso. So amo ina ang rason kung na may order of release salin sa RTC Brand 60. So mali nga kumirulo nga report, balita, informasyon gikan diri sa may syudad sa Cadiz kag syudad sa Sagay Norte sa probinsya sa Negros Occidental. Para sa Action Patrol, ini sa Action Roger Gutib nga report, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon, Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon! Night Patrol! Ayo, salamat kit aksyon Roger Gotib reporting live gikan sa segundo distrito coverage sang Cadiz Calante Casacay City. May kabidala kay Barangay Kapitan Madilin Diaz sang Barangay 18 da. Kay kumpare ko Jonathan Diaz sa senior
kay Kagawad Jonathan Diaz Jr. Sa mga taga Cordoba, dara barangay 18, full force pa sila nga monitor sa aton siningapag pangalagad karon nga gabi. Si Kagawad Dioscoro Silva kag sa mga Silva family sang barangay Zone 5 Morsha tinatamyaw gid kamo ni Migot JP Ahina malang kuno dira nga pagpaurok-urok pamati sa aksyon Night Patrol program. Kay Rochelle Diquito Rojo da may gabi gid ha. Kay Rochelle Diquito Rojo kag kay Giovanni Rojo kapaurok-urok man sa aksyon Night Patrol program. Kay Juan Grida kay Rinaldo Tronio Senior da, no? Nagabidira kay Mr. Reynaldo Tronio Senior sa Purok Himaya sa barangay Mansilingan kapaurok-urok man siya pamati. Sa iluhan ta report ni Action BJ Apasible, mga balita naman natipon gikan sa Quinto Distrito. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Report. Aris Action BJ Apasible, line number 3 sa report. Jay, may kabibis kami. Aksyon Eric mayong gabi gin-release na sang hinigaran PNP si Jomo Potueco, ang driver sang truck na nakalasak sa 4 ka mga persona sa di napatay ang 10 anyos nga bata nga babayi sa Banwa sang hinigaran. Ini ang ginpalabot sa aton nga impormasyon ni Police Lieutenant Colonel Neserato Sabando Jr., ang hepe sang hinigaran PNP. Kay kagaina Aksyon Eric nagpakiangot kita sa iya. Hambal ni Sir Sabando sa aton, tion nga matapos na ining reglementary period kag hindi mapasakaan sang kaso ang suspect sang pamilya sang sini mga biktima, no? Why sila choice Action Eric kundi i-release ining suspect. Posible mahulog ini sa pag-areglohanay sa tunga sang magtimbang nga bahin. So nakagwa na kaina ginkompirmar na ni Police Lieutenant Colonel Sabando Jr. ang ining suspect nga may nakalasak sa mga biktima sang tinalikdan nga adlaw. Samtang sa balita naman nagikan sa Banwa sang Binalbagan Action Eric, isa na naman ka mananagat ang gindakop sang Bantay Dagat Task Force sa pamuno ni Joseph Sarasa kag Police Staff Sergeant Marlon Desengaño sang Binalbagan PNP. Natabo ini kagaina tak na alas 7:05 sang aga sining adlaw July 22. Ginkilala ang gindakop sa kay Melga Sumugoy, 43 anyos, kasado kag residente sang barangay Sarait, sakop naman iniiya sang syudad sang Himamaylan, probinsya sang Negros Occidental. Angot ini sa gihapon Action Eric sa paglapas sa Municipal Ordinance sang Binalbagan, Section 16 kag 18 o kon ining illegal fishing. Nagluntad ining pagdakop sa iya sa baybayon nga sakop sang barangay Canmuros sa nasambit nga Banwa. Nakumpiska sang mga otoridad ang mga fishing nets ni Sumugoy nga nagabalor 5,000 pesos tanan. Anyway, Action na Eric, minor offense man lang ni kay manti suno kay Police Lieutenant Colonel or Police Lieutenant Kasalan, naman ni pinalidad lang maning kinanglan nga or ang multa lang maning pinalidad sang sining offense Action Eric kag tikon maareglo no sa LGU kag sa Bantay Dagat kag sang sining partikular nga mangingisda, why naman na sang damo pang mga kuskus balungos Action Eric so far maning mga natipon ta nga mga balita. Para sa pagpangalagad sa Action Night Patrol, ini si Action VJ Apasible. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radyo. Salamat kay Action BJ Apasible reporting live gikan sa 5th District. Uy, may kabidira kay Mr. Ayan Pistaño, ang manager sang MBIC, no? Mr. Ayan Pistaño, manager sang MBIC, ginatamyo kagid ni Mr. Bob Francia, amigo ni Mr. Rio Bentampo. Kapaurok-urokin siya. Pamati sa Action Night Patrol program. Sakay Nick Lenny Nang, ginatamyaw ka ni Anika Paduhilaw. Nick Lenny, alin na kay Anika Paduhilaw. Si Rastamart
pamati gid sa ato sini nga pagpangalagad. Salamat gid siling ni Rastamart nga damo kami di kalbo ga watch sir. Maayong gabi ilanda. Dali na kay Rastamart. Sa Bani Cafe de Rastangob si Migota Milili Oligo, sa kay Francil Natalie Bautista, kamiyayo lang si An Bautista, along kamuda sa hospital sa Bago. Yan na kay Francine Natalie Bautista. Si John Claire Dilieva ga kwan gid, enjoy gido. Si John Claire Dilieva. Beatboxer, partner ko sa rap. Siling ni Rastamart. Si Jasmine Turalbalya, may gabi gid kay Jasmine Turalbalya. Sa kay Michael Mondiharda, ginatamyayo lang si Ana Rose de la Cruz. Ana Rose de la Cruz, ginatamyayo kagid ni Michael Mondihar. Jocelyn, mayong gabi. Sa kay Diwata Wand. Diwata Wand dira sa Manville Royal sa barangay Bahanukoy, syudad sang Bacolod, mayong gabi gid, no? Kay Melanie Matuog. Melanie Matuog sa pamilya Fondador sa Barangay Bagaa, Sinigaran, kinatamyaw kagid ni Melanie Matuog. Kay Kix Pia, mention sinong B-boy nung, ay gali ka. Kuya Maki Kayong, may gabigit. Si Kuya Maki Kayong, regards kay Action Nelson Pateño. Report sa dugay, kina-check ko yung signal. Tapos itong bayba sa yung area of responsibility. Sa Caraballo family, sa sitio ni Angkanduni, ginatamyo kamudira ni Roberto Hiraposco Caraballo. Happy birthday kali kay Mastamart. Birthday mo kali Mastamart. San Carlos City, ginatamyaw lang pamilya Arvillar kag Guerrero. Alina kay Renante Arvillar. Si Telma Pihada kag Sion Kadungon sa Jacinta Concheta Coscolwela, Barangay Sagala Casilan, na ginatamya kamo ni kapatid. Paurok-urok yun. Si Kurt Nathaniel de la Torre, kamonitor man sa Purok Turunan na Sienta Guba, Central Maao, Bago City. Happy birthday, Bismar Montesa. Jasmine Damp. Ayang gabi Jasmine Damp. Kay Police Lieutenant Alan de Guzman, mayang gabi no? Kay Police Edgar Alan de Guzman, ang Deputy Police Chief sang Police Station 9, kay Captain Rondel Tapang da, maylang dala nga pagpaurok-urok. Sa mamaylan da, magkuno ka pamati, siling ni GBL Luntayaw. Muni-muni lang with my beautiful wife, Susette, alin na kay Ernesto Paul Parranyo. Sa Puro Kabugwaso, masilingan na ara man si Inibid Anuzama, kapaurok-urok man. Si Danilo Rodrigo Ricardo kag Samuel sa Sindalugway, ginatamyo kamo ni Mario Olvido Aquisa. Donald Kabasag kag Leia Kabasag pa urok-urok gid. Rochelle Polhencio Susana sa Placer Masbate, para man si Christine Siason Villanueva. Si Elvera Hilogo ara man pa urok-urok man. Anay Evangeline sa Puro Quezano Alihis, check attendance man siling ni Evelyn si Sinaon pa urok-urok man pamati. Jeff Chavez sa mga taga Green Energy Solution, may gabi gid. Lacson de la Paz sa Chloe sa Estefanaya ga lantaw sa ato. Salamat gid Lacson de la Paz Chloe. Si Chombakan sa Lindriki, araman si Robian Rasco, Jason Roland na Villalba, Rosel Alejo kag Polka Smith, alin kay Toto Joseph
Pacifico. Like and share na have done. Siling ni Alan Atilano Takapan. Salamat gid. Prima Malisa Magbanwada. Kay Nonoy Paglumutan. Kay Jinky Jalagdon and family. Kapaurok-urok Mansaksyon Night Patrol. Sila ni Teresita yung ni Primo Noel Magbanwa Lagos. Sa bilog ni Garang kag Isabela. Ginatamya ka mo ni Melanie Matuog. First time ko nga greet sa radyo ba? Salamat gid. Love you. Mua. Siling ni Rastamart. Ay, puwerte. Maing gabi na sa iyo kag may nga pagpaurok-urok. Sa kay Nick Lini, John Paul. Mayong gabi na sa iyo kag may lang nga pagpaurok-urok. Sa barangay Mailong Bago City, araman si Jamie Senior Latido kag si Joshua Demi Blase. Gapa urok-urok man pamati. Si Bandoy Bandoho sang Kabangkalan, namyaw kagid ni Boyet Ristar. Alam ko nga pagpaurok-urok. Sige, are na sa. Nakabalik na sa bypass operation, no? Kaya sila nga area of responsibility. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. Aksyon. Radyo. Aksyon. Radyo. Aksyon! Night Patrol Field Reports! Yari sa aksyon ng Sol Pateño, line number 1 sa report. Son, may gabi. Yes, aksyon Eric, no, lulan kami karon sa kabayo sang Calatrava Police. Actually upod naton si Kapitan Lindon Sotes ang barangay diri sa isa ka barangay sa Banwa sang Calatrava. Ari man lang sa poblasyon na aksyon Eric, upod man naton ang IP si Police Major Lumiain Lidawan para sa Pronset kag ang upod kong natubang ko gidi face to face kami din ni Police Lieutenant Jess Alba. Patulong kami actually, sakay kami sa patrol sa isa ka area diri aksyon na Eric, medyo madulong ning area diri ni dugay-dugay guro. Actually ari na nagapundo na kami sa isa ka lugar diri aksyon Eric na kung din ang subject ginaposisyon na actually kada nakuha na actually mga duwa na ni Kasimana nga bulubantay sa aton sini nga mga kapulisan kaga suno sa kaya Kapitan Sotes medyo madugay-dugay na ni siya nga ginabantayan diri sa may barangay. Actually ito bigsak barangay kita sa barangay Suba diri sa poblasyon mismo sa nga Calatrava. Kapa ini siya nga tao kapa na ni siya ari na ni sa inyo barangay drug sa Watlis si barangay Kapitan Lindon Sotes sir. May ara na may record na siya, so na-monitor na sa namon. Kaya medyo intra na gid siya. Primero daw gagkongkuhan lang. Bisyo lang, subong siya nagidala. So medyo madulom ang ari kami gagi sa tunga sang katubhan. Lantawon tani karon kung makaabot kami dito sa area kung ano gid ang sitwasyon subong sini nagapanlakaton kami action Eric. Medyo maayo man ang tempo dire. Kuno mo gawin kapag sa area sa bypass to? Wala pa bago pa lang kami naka-jump off. Okay. Oo. Diba si dugay-dugay makaabot kami to matip lang kuguro pwede? Pwede gid. Oo. Sige, so for the meantime, standing by lang kita dire sa aton sini area while nga nagapadulong kita dire sa may subject naton karon iya nga gabi sa ginkasang drug bypass operation sa Drug Enforcement Unit sang Calatrava Police Station. Direkta diri sa aton tangan, Nelson Patiño na sa balita ng Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radio. Sige, ara si Aksyon Nelson Patiño nag-upod sa Chief of Police ang Calatrava sa lugar nga ginakadtuan nila
ang bag-o tapos nga bypass operation. Basta karon makay-ngagaw sa action person before we wind up. Karon nga aga diri sa aton sini nga pangalagad. Gabi dira sa Barangay Mailong, Bago City kay Jamie Senior Latido, kay Joshua Dimi Blasida, kay Babs Sky Bums Gonzaga, may gabi. Asenda Candagit Farm, kay Security Guard Romar Tamayo, Araawa ga paurok-urok sa Action Night Patrol Program. Si Christine Rafael Canada, Araman ga paurok-urok man sa Action Night Patrol Program. Hindi man kompleto gabi kung hindi sila ka paurok-urok pamat. Areng resultawa, unahon ko lang anay ang pag-recap sa tatlo ka draw sa STL. Ang first draw kaina 1-8-1-8. Ang ikaduwa nga draw 32-26, 32-26. Ang third draw 12-6-12-6. Ang resulta naman sa Lotto 645, why sa nakakuha sa jackpot prize 8.9 million pesos. Resulta 645, 15, 41, 11, 30, 20, 16. Again, 15, 41, 11, 30, 20, 16. Sa 658, ang jackpot prize, wala sa may nakakuha, dako-dako na, 117.1 million pesos. Resulta, 13, 5, 41, 3, 15, 20. Suliton ko, 658, 13, 5, 41, 3, 15, 20. Ayos! May gabi dira kay Jamil Di Florendo. Jamil Di Florendo, dira nga pagpaurok-urok sa Action Night Patrol Program. Hindi man kompleto ang gabi kung hindi makapaurok-urok pamati. Ayos! Magabalik ang inyong siligang nga palatutunan pagkatapos lang sa aton importante nga mga pahibalo. Cellphone Plus Gold. Ako si Roy, kaangko na po sang fatty liver. Dugang pa sang mataas. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang continuous rain ang nag-isagid sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing.
batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Wala nagahurago kung magtulog. Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure na! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaangay
isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kagiban pa nga flammable materials sa mga kabataan ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll para malikawan ang sunog nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Tungod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpamati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident.
Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kun pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsabli nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Balita espesyal! Dirita Action Boy sa atin sininga balita special, mga benepisyo sa cold and hot water sa pagpaligo. Yes. Unang Action Boy ang cold water. Yeah. Kay do damo subong na wala ga damo subong wala ga paligo. Kay katugnaw. Pero benefits Action Boy ang cold water. Naga-prevent siya sang cold. Hindi. Naga-prevent siya sang colds. Sang colds sang wala. colds. Trangkaso. Ano man? Gama sila gano'n. Cold water ka prevent sang cold? Trangkaso. Kaya okay. siyempre, init sang lawas kung Action Boy, mapagwa. Through pagpaligo sang matugnaw nga tubig. Ang pagpaligo, pag Action Boy, sang cold water, tingala ko sa una, si Lula, cold ginapaligo niya, bisan tugnaw-tugnaw, kaya gapa-tighten, inagali sang skin. Okay. Man, tightens the skin, Action Boy, kaya nagapa-extra puti na siya kuno. Ay na, extra nga puti? Do albino ka? Kita mo ka itom sa ako. Kaya ininit yung maligo ko. Ano kayo mo? Wala tabla sugpon. Tiko na mo naging mo yung ininit. Naligo mo na mo na yung mukha itom. Akon ko rin taman si init. Oo, taman si init. Hindi man yung araw-araw. Madong iliteral. Yung ipabagbo mo ka puti ka na yung bad paper. Hindi man na. Galite. Galite. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Pabalik diri sa tabalagat mga bidira kay Migot Manny Lokyas. Sakay Dondi Blancada sa Zone 4A Doña Enrica Drive, Talisay City. Kamonitor sa ton si Migot Dondi Blanca. Balikan tayo sa aksyon na Nelson Pateño sa follow-up sa sining bypass operation, karon gid mga gabi dira sa sining area of responsibility. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. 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 Radyo. Aksyon. Radyo. Aksyon. Night Patrol. Field Report. Aksyon Nelson Pateño, balik ka pamalagad. Aksyon Nelson, please come back. Yes, Aksyon Eric, exact nga lokasyon naton diri sa Mayamihan 2 sa Barangay Suba, Banwa sang Calatrava, upod sang Drug Enforcement Unit kaga subong man ni Police Major Lumiaen Lidawan ang nag-spearhead sang nasambit nga bypass operation so sining gabi karon napit na alas 10 upod sa aton sining Deputy Chief of Police ang Calatrava si Police Lieutenant Jesus Alba, Action Eric, na tigayon nga makuha sa isa ka bagbag ni sir, no? Bag ang isa ka 357 nga revolver, may siyam ka live ammunition, lakip na diri ang 500 nga drug bypass money kag apat ka sachet nga elongated ginadudahan siya bo Action Eric. Wala pa ni ginabalaan karon kung pila ning amount sang kwarta nga na-recover sa iya, pero ang ambal diri sang suspetsado nga si Felipe Pinida, 41 anyos sa among ang purok, ginabili na kuno sa iya sini ang armas ang iya sini nga abyan nga taga diri man sa barangay Suba. Kagati suno pa sa iya nga kahapon lang siya nakagamit sang illegal nga droga. So amo pa ni karon
Ang actually sa karon gina-inventory na sa aton sininga mga kapulisan ang nasambit iyang mga drug paraphernalias, droga, armas kag mga bala nga nakuha sa sini possession and control. Sa pagpanumbalik naton buwas nga adlaw Action Eric ay detalye naton ang pila ka mga development sa sininga story sa drug bypass operation diri sa may barangay Suba, Banwa sa Calatrava with Police Major Lumiain Lidawa na hipi sang Calatrava PNP. Report gikan diri sa aton sini nahamtangan padayon pang bypass operation. Nelson Patiño na sa balita una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kid Aksyon sa Patenyo, barangay Suba to sa Calatrava. Ang dugang sana nga mga information was sa ato sila pila ka mga news and public affairs program. May gabi dira sa kay Auzo Joy Kenneth. Auzo Joy Kenneth, ka paurok-urok kid. Amo man si Onasor Adnarim, ka paurok-urok papamati. Final report sa Patrol 2 with Action Cel Minardo. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Action Cel sa balik report, please come back. Action Eric na aresto sa drug bypass operation sa Bacolod City Police Station 1, Hulyo 22, 2022, ang mag-amay nga lunsay nagaobra bilang kargador sa pantalan sa Purok Boulevard, Barangay 14, Syudad sang Bacolod. Ang nagkalagdakpan amo sanday Danilo Malaga, 53 anyos, kag bata sininga si John Michael Malaga, 28 anyos, pareho nga residente sa nga nasambit nga lugar. Nakumpiskar sa mga suspetsado ang 16 ka sachet nga ginasuspetsuhan shabu, may kabugaton nga 4 gramos kag nagabalor sang 27,200 pesos. Ini ang duha ka mga suspetsado ang ginakabig nga street level individual. Sa karon yara nahunong ang suspetsado sa Police Station 1. Ang ini nga balita ginadulong sa inyo sang MyTC ang alkaline nga vitamin C na pamatud-an sa mga siyentipiko kagikan sa patrol ini si Action Zil Minardo una sa balita una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Good night, ka. Aksyon, Night Patrol. Salamat kid Patrol 2. There you have it. Ang pagpakalaga naman sa Action Patrol program sa web akong Biyernes edisyon. Balik ini buwas Sabado. Atong Cinema Patrol Unit Reporters in Action nga nagpakalaga ganoong gabi sa Action BJ Apasible, Action Roger Gutiv, Action Nelson Patenyo, Action Zel Minardo. Back to back sa ato kapiloto, Action Ninyo Bogina. News Center, Action and Defensor Lisay. Technical Partner, Studio A, Broadcast Engineer Nelmar Badara. Backup Security Guard Tunog Banwa. Back to back kay Security Guard Campaner. With IT Expert, Action JM Baikin. Transmitter Control Tower sa Barangay Tulog Syudad sang Bago. Broadcast Engineer, Chief Engineer Noel Piñalan. Sa ngalan sa Station Manager, Action na Magbanwa, Production Chief News Director Rex Cantong. Ay malagat ang Korman Action Night Patrol Program. Ako naman sa Action Eric Magbanwa na kasiringa Diyos amigos. Hasta la vista. Ayaw makalipat, antes pagtulog, magpangamuyo. Sa iyong pagpangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog kwerpo sa Action Radio Bacolod. God bless the Philippines. Una sa balita na sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Aksyon Radio.